Pangulo sang Germany. Si Hitler isa ini ka pangulo nga ginsuldan ni Satanas nga manggubat manakop sa nagkalain-lain nga duog sang kalibutan. Ang nagbuot ba halin sa kadadalaman sang dagat nga may awtoridad ini sa paggahom sa mga pungsod nga iya ginsakop sa panahon sang World War II. Da pareho siya sing sapat nga lipardo nga mapintas nga pagkasapat nga wala sing kaluoy nga magpatay sa iya isig katawo. Ay sa panahon sang World War II, ining pungsod ni Israel ginsakop sang pungsod nga Germany. Ag-ara sila sa idalom sa gahom ni Hitler. Ag ginamit ni Hitler ang iya kapintas nga pagkasapat sa mga katawan sa taga-Israel. Kaya ini si Hitler, kung makita niya ining mga katawan nga taga-Israel, nagabukal ang iya dugo sa kainit sa pagkaakig nga gusto niya kapanglaglagon kagdulaon ining mga katawan nga taga-Israel sa namong sang lupa. Nga ining mga katawhan nga pinili sang Dios kag diri ginpakita ni Hitler sa mga katawhan kung ano ang iya kapintas nga pagkapangulo. Kag diri naman ang pagsugod sa mga katawhan sang Israel sing ila pag-antos nga ila naagyan sa kamot sang sakop ni Hitler. Kintakop sila lalaki kag babayi, tigulang, bata, ginatipon sila kag ginapamatay sila sa nagkalain nga paagi nga wala sing kaluoy. Ginaayam sila kag ginapamangita sa kadaban nga ginadakop ginasilutan kag pagapatyon kang iban madakpan ginasilutan pintasan kag ginaybilanggo kag wala ginapakaon ang sobra nga kapintas ginpakita sing mga sakop ni Hitler sa mga tawo nga taga-Israel. Ginapamatay sila sa paagi sa kahladlok kag makangilidis nga paagi nga kamatayon. Paagi sa gas chamber kag ginapakaon sila sa mga idok nga gutom. Nangin sobra pa sila sa mga tawo nga barbaro ang ila kapintas. Ang iban pa nga makangilidlis ag makahaladlok nga kapatayon. Amo ini ang naagyan sa taga-Israel sa kamot sa mga sinakpan ni Hitler. Kaya ining sakop ni Hitler ginatuman lang nila ang sugo ni Hitler. Kaya ining taga-Israel pagdakpon pintasan silutan pamatyo kag ang mga katawhan sang taga-Israel nagaalap-laag pakadto sa iban nga pungsod agod makasiguro sila sa ilang kaluwasan. Apang may mga pungsod pa nga wala nagbaton sa ila ginapahalin sila sa sini nga duog. Kay inisite ara sa idalom sa gahom ni Satanas ngang iya hunahuna si Satanas ang nagadikta kung ano ang iyang himuon. Ang gusto ni Satanas nga ining katawhan sa Israel panglaglagon kag dulaon sa nawong sang lupa. Kan natapos ang iya kapintas sa mga katawhan sa taga-Israel sing mag-abot na ining mga pangulo nga makahalaglo kagamhanan nga siya ang nanguna sa Allied Forces sa panahon sang World War II. Ag dire natapos ang iya gahom kag inisitler kang iya sakop na nagkalamatay magapala naog ini sila sa kalibutan sa patay nga magaantos. Ang ini mga katawhan nga taga-Israel nga ginhingabot kag ginpamatay ni Hitler sang World War II paagi sa kamakaladlok ka makangilidis nga kamatayon. Ang tanan nga nagtuo kay Kristo nga nakatawag si iya ngalan kang ila kalag magapabilin sa idalom sang altar. Upod sila sa mga apostoles nga mga matutong nga tumuluo sang Dios nga ginpamatay sang panahon ginpadala ang balaan ni Espiritu. Nagkaroon nagasinggitan sila nga nagapangayo sila sang hustisya sang ila kamatayon. Sa adlaw kagabi sa tubangan sang Dios, agud silutan ini mga tawo nga nagpamatay sa ila. Apang ginsilingan sila nga magpahuway sing malipot nga tion, tob-tob mga malabot ang kadamuon sa kaparehon nila nga alagad kag mga kautoran nga pamatyon kasubong sa papatay sa ila. Pag sa panahon niya na una aton ng tawon kay ibalon. May madamong ang manugwali nga nagatuhaw sa bugos kalibutan. Ang halos ang tanan nga mga katawan sa bugos kalibutan nakabati na sing maayong balita nga ila ginwali. Ini sila tanan nga manugwali hilwa sa pagsinggit sa syudad. Kabanuhanan, dalan, kalye,
kaumhan, kabukiran, sa tanan nga ila malabutan sa ila pagwalay, sing maayong balita. Kay initiun sa pagsinggit sing kaluwasan sa buos nga kalibutan, aginwali ni Kristo. Ag sa iya mga matuto mga tumuluo, nga wala si may nagahingabot, nga kontra o kung may nagabalabag, kag wala si may nagapugong, kag nagaupang sang ila ginawali, sing maayong balita sa buos nga kalibutan. Apang ini sila tanan balang manugwalay iya ni Kristo kang ila ginawali hindi liwat sa ginawali ni Kristo. Kay diri sa kalibutan may duha ka klase nga manugwali. Ang isa manugpatalang sa dalan sing kamatuoran nga ginamit ni Satanas. Ang isa nagatoy-toy sa dalan sing kamatuoran. Ang iya ginawali hindi liwat sa ginawali ni Kristo. Ag ini sila ginaupdan sing balaan ni Espiritu nga may bugana nga kaalam ang hibalo nga nagalin sa mga bukay nga langit nun. Ang ilahandom ang kaluwasan si mga kalag nga sa mga katawan sa buos kalibutan. Nga pareho si mga matuto mga gidutun-an ni Kristo. Sang una, ag sa karon ang ila kalab ara na sa idalom sang altar nga nagapangayo sang hustisya sang ila kamatayo. Nga handa nila isakripisyo ang ila kaugalingon sa pagbaton sing anuman nga mga pagtilaw ka mga kabudayan nga maagyan sa ila kabuhi. Ag kun anuman ang madangtan sinitanan ginabaton na ininila tanan nga halog sa ila tigipuson. Kay tungod sila nga mga matuto mga tumuluon ni Kristo kag ginaupdan sing balaan ni Espiritu. Haghanda sila magpasan sang ila kaugalingom niya krus sa ila abaga. Ini nga manugwali naglakat sa kaumhan, kabukiran sa mga lugar nga masiot, kag maligwin nga mga delikado nga mga duog. Ang ilang nakatuan nga wala pa nalabutan ini nga duog sing maayong balita nga ginwali ni Kristo. Kag wala sila nagabatyag sing kadlok kag katakasang ila ginahimo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag ginatuman lang nila ang katungdanan subong isa ka matutom nga alagad sang Dios. Kay ini nga manugwali nagawali sing husto nga pagtulunan kay ang ambalaan ni Espiritu nagapuyo sa ila tigipusoon. Kay ini sila nga mga tawo gintutuyan sing balaan ni Espiritu. Samtang nagahambal sila sa mga pulong sang Dios nga wala sila sing kadlok kay isa ini kabulaton sing isa ka maayo nga manugwali kag matutong nga tumuluon ni Kristo. Nga mapalabot sa mga katawhan kag masugiran sila sinahanungod sa maayong balita nga ginawali ni Kristo. Kag ini nga mga tawo nagawali kag nagapanudlo siya nga wala sing may pinilian kay may binasulabi bisan sino. Inbali wala nila initanan nga ila ginabatyag sang ila kalawasan. Ang ila kakapoy, gutom, kauhaw ka ang tanan nga mga kabudlayan nga ilagyan sa adlaw-adlaw nga tanan nga ila ginahimo. Agud nga madamo pa nga makalag ang madala nila sa tubangan sang Dios. Nga magadayaw, magasimba sa iya, kag takos man nila pagadayaw kag simbahom si Kristo nga nagapungko sa tuong nga luyo sang iya amay. Ini nga manugwalay wala nakakatakas ang ilag na buhat sa adlaw-adlaw nga tanan. Agud ini nga mga tawo madala nila sa dalan sing kamatuoran. Kay makilala nila si Kristo. Kay ini nga manugwalay handa nila isakripisyo ang ila kaugalingon bisan pa ang ila kabuhi. Kay ini sila wala nagahandom si mga butang nga iya sang kalibutan. Ang ila handom hindi sa mga butang nga ila makita, kundi sa mga butang nga hindi makita. Kay ang makita umalagi lang, pero ang hindi makita wala sing katapusan. Kay ini sila nahibaluan nila nga may pagkabutang pa sila nga labi pa kaayo nga ihatag sang Dios sa ila. Kag sila nagatuo kag nagasalig sa mga butang nga ila ginalauman, nga may kasiguruhan nga mga butang nga hindi nila makita. Kay ini sila nakakabuhi sila pagtuo kag hindi sa ila makita.
kaysa pag-abot sa hukom kay si Kristo makatulog sila nga mga tumuluo nga nagakaluoy tungod sing madamo nga mga kabudayan ila na dyan sila pa nangakabuhi sa duta. Agpadayo sila nangin mabakod kang matutom sila nga matumuluo sang Diyos sa kalibutan. At si Kristo magasiling, kani kamo ang ginakapoy, ginabudlayan, ginabugatan, ginagutom, kag ginauhaw. Paimnon ko kamo nga wala sing baya nga tuburan nga tubig sang kabuhi, kay baka kaong kamo upod sa akon. Magapungko sa akon luyo sa trono, subong ako nagdaog karon, magalingkod kamo sa luyo sa ama sa iya trono. Kag inang isa ka manugwali na nagagamit man sing mga ngalan ni Kristo. Apang ini sila wala ginatutuyan sing balaan niya espiritu. Asing una, ara sila sa kapawa, ang nakatilaw na sila sa bugay na langit nun. Kang nakaimbit na sila sang Espiritu Santo. Kag ila na tilawan ang pulong sa Diyos nga maayo. Kang nabatyagan nila ang ilama, kang ang nabatyagan nila ang gahom sa palaabuton sing panahon. Apang tungod sa manggag, madamo ang mga pag-abutan, nagtubo sila tigiputoon, kag bayaanan nila ang dalan sa kamaturan. Kag hindi na sila magabalik kag hinulsol tungod sining mga butang nga iya sang kalibutan. Kayang ila tigipusoon na lumos na sa manggat kag mga material nga butang nga iya sang kalibutan. Kay sa panahon niya ni may madamong ang manugwali nga mga sulayon ni Satanas nga magalutaw sa bugon sa kalibutan. Ang iya gamiton agod nga madamo nga mga tawo nga mga inosente ag mga ignorante nga wala nakahibalo na nood sa kasuguan sang Dios. Kag ila patalangon sa dalan sing kamatuoran, kag ila ni pagalagom padulong sa kalibutan sing patay. Ini sila may mga tamis nga mga tinaga nga nakakawa sa ila mga bibig. Ang ila dilaw daw kalamay katamis kag madali nila mapapati ka maengganyo ang mga tawo nga nagapamati sa ila. Ini sila nagapahabok kag nagapabugal sang ila kaugalingon nga hinimuan. Kag wala sila nakaibalo nga nakakahulog na sila sa mga pagsulay kag nasiod na sila sang binuang kang makahlalit nga mga handom nga nagdala sa ila sa kamusmusang kag kalaglagan. Kag patalangon nila ang ila sa malunod. Kag sila patalangon man kag ang tanan himuon nila agod nga madala nila ang mga tawo nga nagapamati sa ila. Kag kun imo lang taon ini nga manugwali daw pareho na ini sila si mga karnero nga mabuot kag mapakita sila sing sobra nga kaayo sa ila kaugalingon. Nga kuno may kabalaka sa ila isikatawo. Agod madali nila matiplang ang mga tawo nga nagapamati sila. Apang ini sila may tinago nga batasan nga daw pareho sing sapat nga mapintas nga magadala sa imo sa kalaglagan sang imo kalag. Kag ini sila mga maalang manugwali ginagamit nila ang ngalan ni Kristo agud nga minamalapit pagyud sila sa mga tawo nga ilang palapitan. Nga nagapanudlo man ini sila sa mga butang nga iya sang kalangit nun. Apang